Sa number 3, Economic Enterprise Development Department Head sang Provincial Capital nga si Lucille Helvolea ang napili nga mangin City Administrator sa siyudad sang Bacolod. Nanging kaupod na anay ni Mayor Albi Benitez si EEDD Head Lucille Helvolea bilang katapo sang Incident Management Team sang nagpeak ang pandemic. Si Helvolea ang nangin consultant for special projects and economic affairs man sang siyudad. Nangin anay OIC Provincial Administrator man siya kag pamuno sang Office of the Provincial Agriculturist sang Negros Occidental. Gani para sa alkalde, nagakaangay nga siya ang mangin City Administrator. O galing natalana pala nga magaretiro si Helvolea sa Kapitolyo, kabangdanan nga sarang madelay ang iyang mangin appointment. Tinguha naman sang alkalde nga mahingagaw ini nga matigayon sa Disyembre 1. Si Helvolea ang magatalos kay Attorney Pacifico Magari III nga nag-resign sang November 1.